worker sa syudad sang Iloilo makabaton sang kapin 5,000 pesos nga special risk allowance gikan sa Department of Health. Ahensya liwat nga ginatag ang mga pagsulundan sa mga kwalipikado nga makabaton sang SRA. Sa press release ng Department of Health sang Agosto 16, diri ginatag sang ahensya ang mga pagsulundan sa mga kwalipikado nga public ug private health workers nga makabaton sang kapin 5,000 pesos kada bulan nga special risk allowance. It covers both the public and private healthcare workers who are directly catering to or are in contact with COVID-19 patients. The grant of SRA not exceeding 5,000 per month that they are physically on duty is in recognition of the health workers' heroic and invaluable contributions by being at the forefront of the national effort to address this COVID-19 pandemic. DOH clarifies that those eligible to receive the SRA are public health workers assigned in hospitals, laboratories, or medical and quarantine facilities, private healthcare workers assigned in designated COVID-19 units of hospitals, laboratories, or medical and quarantine facilities as certified by DOH, and those healthcare workers who physically report for work at their assigned workstations on the prescribed official working hours as authorized by the head of office which placed them in direct contact with COVID-19 patients. Sang damlag lang, gintugyan na sang DOH ang tseke nga nagaunod sang kantidad nga igahatag bilang special risk allowance sa mga kwalipikado nga health workers sa syudad sang Iloilo. Ginapaobra na payroll. While I am working from home, these payrolls will be sent to me and I will be signing them para ma-release na dayon initanan sa ila. Nakita man sang alkalde ang pagpangabudlay kag dako nga risgo nga ginapangatubang sa mga health workers. Gani ginahikot na sini ang tanan nga kinahanglanon agod mapadasig ang pagpanagtag sang special risk allowance sa ila. While tanan kita frontliners, ang mga health workers tayo mo gindiya ang ara sa frontline, no? Kung mga soldado, sila ni mga marines naton. And kita nga nagasalig sa ila, we'll have to give them necessary support. Kadamo na sa ila ng malasakit, no? Base sa record sang Human Resource Management Office sang DOH Region 6, humalin sang tuig 2020 tubtub sa bulan sang Abril sini nga tuig, may 1,890 na ka mga health workers sa Iloilo City ang nakabaton sang masobra 22 million pesos nga special risk allowance. Kapin 21,344 naman ka mga health workers ang nakabaton sang SRA sa bugos nga Western Visayas. Divine Singh para sa Lavela Patrol. Mayor Jerry Treñas nagahinyo sa publiko nga hindi na magpili pa sang COVID-19 vaccine. Ginbuksan sang Iloilo City Government ang vaccination para sa mga walk-in kahapon nga adlaw. Bukas ini para sa mga residente kag hindi residente sang syudad. May pre-registration man o kon wala. Ginpahayag ni Mayor Jerry Treñas nga kada semana may isa ka adlaw nga buksan ang mga vaccination center para sa tanan. Magdala lang sang valid ID o kon bisan ano nga proof of identification. Ginatagan man sang instruction ni Mayor Jerry Treñas ang VAX team nga magpakig-angot sa Bureau of Jail Management and Penology. Iniagod masugura na ang pagbakuna sa mga ginakabig persons deprived of liberty sa masunod nga semana. Ginatingwaan ko gid nga makakuha kita mas madamo nga bakuna para nga mas madamo pag mabakunahan ta. You have to understand that we are still on 27% sang aton targeted population sa fully vaccinated. And that's a long way to go, no? Kay targeted population ta is about 525. Amo na ang tanan ta nga dapat mabakunahan. Meaning to say, kinahanglan 100% kinalabuton ta kay hindi na nagani 100% sa aton population. So we are a long way to go. We still have to vaccinate 73% of 525.
Ini ang pilagid lamang sa mga tikang sang alkalde agod mapadasig nga malabot sang syudad ang herd immunity. Gani nagahinyo siya sa publiko nga magpabakuna kag likawan ang pagpili sang brand. Amo na may mga ara pa ta pumuluyo nga nagapili nga gusto nila mo ning bakuna or ining bakuna. Ang aton siguro nga dapat ipasudlon gid sa ulo naton, we try to get the best vaccines. And the best vaccine is what is available. Naibaluan magluwas sa supply sang bakuna gikan sa national government. Nagbakal man sang COVID-19 vaccine ang Iloilo City Government. 414 million pesos ang gimpaing nga pondo para sa AstraZeneca kag Novavax vaccine. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Moderno nga transport service ang nagabiyahe na sa distrito sang Molo kag Arevalo. Ginpabugal ni Fer Dulalia ang moderno nga transport service nga nagsugod na sa pagbiyahe sa distrito sang Molo kag Arevalo. Lakip sa rota sini amo ang Barangay Kalaparan, Kalumpang kag Santo Niño Norte sa Arevalo, Barangay Boulevard kag San Juan sa Molo. Halin sa Molo kag Arevalo nagabiyahe ini padulong sa downtown sang Iloilo City. Actually, sa first time, kung masakay sa hindi license ng normal mga jeep, ang itong kasakyan. For this time, makita natin ng internet sa transport service living sa Kalumpang Kalaparan to Iloilo City vice versa. So, very comfortable because ang sasakyan, air condition na sa akin, feel very safe, secure. Dugang pa ni Fer, importante nga safe ang mga salakyan, ilabi na nga nagalapta gihapon ang COVID-19 virus. Very important, kasi siyempre, subong mostly sa mga tao na doon nagwa at nagagwa na lang gani for essential use need. So, very important, ito may amini kasi ang mga transport service para mabuhinan yung talang kakulba sa mga tao na sa mga kamaagi, safe sila at ma-secure kalindi na sinarong itlong sa iban para siyempre ang kapatang na follow sa mga protocols so nakikita na. Mensahe ni Fer para sa mga kapareho niya nga commuter kag masami nga nagabiyahe. Siguro sa mga pasahero nga mga magkasakay, kung lang nila Japon, Japon na mga health protocols, ginagawa ng face mask, to eye shield, kung pwede, tapos observe sa permis ng social distancing. Kaysa sa mga transport service, may ara silang mga passenger assistance officer na mag-guide sa aton para mapalugit mga protocols. Pahanumdum naman sang tagdumalahan sa mga pasahero, magsuksok sang face mask kag magsuksok sang eye protector. Mayara man sang passenger assistance officer nga naga-assist sa mga pasahero sa pagsakay. 11 pesos ang regular nga pamasahe, samtang 8 pesos naman ang discounted fare para sa mga persons with disabilities kag senior citizens. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.